Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time. This time check is brought to you by ACS. Ang ining oras ginadulong All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Dos minutos nakaligit sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Luwat, Bacolod, Pilipinas. Diyan man nga bahin sa kalibutan, mayong gabi na naman. Apang sa ibang nga rason, mayong aga, mayong udto, mayong hapon. Basta dali sa Pilipinas, mayong gabi sa inyo tanan. Action Night Patrol nga palatuntunan. Martes nga pagpangalagad, basta gani Martes. Yar kita talos nga naga pangalagad dari sa Action Night Patrol las 9:30 tubdo balas 11 sang gabi. Action na Marlon Hervaya kanami gid sang tiyempo subong mayad gid ang tiyempo subong baw antes tama pungkos truno de nagasulusid ing kita dara sa sagwa ho. Manyari kita sa ika-4 nga padalagan sang Well-Rose nga building. Magwa ka na kitang-kita magad ko na no ang dagway sang langit naton mo. Tinawtin-aw sang langit. Mga kabitunan kitang-kita gid. Daw full moon pagani Action Eldrin no kita mo no full moon to no full moon. Hindi gin sa tibulog. Kiwi ang pagkatimbulog niya. Ang tawad abe, full moon gid man. Martes bong mo. Ate o araho. New moon. New moon, no? New moon. Ah? Pizza 26 kita mag-action. Basta timbulog. Ang bulan nga makit-an naton mga ka-action, amo nita ni kanaming lagaw mo. Kung wabi COVID-19 nga pandemic, why sang pandemya, why sang implementasyon sang community quarantine,
amo ning nami randa di ina ko manod bulsa mo. May unod ang wallet mo. Aksyon na Marlon Hiruvoya sa ngalan si inyo sa ring regulang anchorman action Eric Magbanwa. Martes nga papakalagad naton diyari kita sa Enero 26 tuig 2021. Ika-4 na rin Martes ang tuig 2021. 5 kaadlaw na lang magasaylo na ang kalendaryo sa bulan sang Pebrero. Hindi magsaylong tao kundi masaylo pizza sa kalendaryo. Ang bulan sang Pebrero ginasiling amuning bulan kuno sang pagpalanggaanay. Bangod sa ginasaulog nga Valentine's Day sa Pebrero 14. Di mo pati Kay kung tuturon mag-action, dapat adlaw-adlaw himuon gid nato ng adlaw sang pagpalanggaanay. Hindi lang sa pizza 14 mga ka-action sa bulan sang Pebrero. Ang bulan sang Pebrero, ang bulan sang Enero, subong tanik nga mga sinimana kag nagligad pa. Mao diri sa Negros Occidental damo-damo kun tanik nga mga banwa kag syudad. Ang nag-aalinagumbana sa ginahiwat nila nga tuigan nga kafiestahan. Apang bangod sa gyera nga gintugaw sa ning kung gintuga sa ning kagaw nga korona, ang tanan humipos. Way sa sinuman nga tarpulano, way sa sinuman nga tarpulana nga nagpasundayag sa tion sang ilas sa ning kafiestahan. Mayara gid man nga naghiwat sa ilas sa ning fiesta subong. Ehemplo sunod sang Cadiz. May yara sila dinagsa festival. Kura mo ding pinakalain nga selebrasyon sang dinagsa festival. Kay waya sang pagdagsa sa mga tao. Kundi virtual, online o kung naka-live lamang sa tagsa nila sa mga Facebook page kag Facebook account. Karagay, mas mayo na lang na mga kaksong saksaway na gid nga lantawo ng mga tao, bla. Basi mamunuhan kamo sa residente ninyo, basi mamunuhan kamo sa inyo sa nga constituents, o kung basi mamunuhan kamo sa inyo butante. Ang iban nga daada ba si magsiling ay, Mayor, may pundo man na kabayagin pain, hindi ka magsiling agin, gasto mo na sa COVID-19. Ate mayara mga mayors nga medyo uya-uyaman nagapatigayon sa nga bisan virtual lamang nga mga aktibidad sa ila sinitang sa tagsa ka mga kafiestahan. Sa subong adlaw mga kaksyon, January 26, 2021, way kamo sang may nadumdumanda, way kamo sang may nadumduman sa ding pizza kag bulan niho. Piho daw, damo gid sa nalipat. Kung ano ang pinakarako nga balita nga nagaluntad subong o kung nagligad nga January 26, 2020. Daw nalipat ng kalabanan. Sa bagay, hindi mapilit ang kundi mabasol. Ang kadamaan nga mga ka-aksyon naton kay ang ila sa digin natutukan kung paano kaon sang 3 times a day. Bagod man sang halit gintuga ni COVID-19. Ati sugiran na lang ka mo. Subong adlaw maka-aksyon na ning pagsukat. Sukat isa ka tuig nga anibersaryo sa pagkamatay sa isa sa pinakakilala kag pinakamaayo nga basketballista sa bugos sa kalibutan, si Kobe Bryant. Di bla? Kadasig lang no? Kadasig lang sa isa ka tuig. Daw kasanulan to mag-aksyon lumupag ining balita nga pagkapatay sa trahedya kon aksidente sang 1996 first round 1 pick 13th overall. Si Bryant maka-aksyon kilala. Ginpili na siya una sang Charlotte Hornets nga team sa National Basketball Association o kon NBA. Kinuha siya sang Lakers kag sa Lakers sa naglawig siya sa magampang sa amo sa nga team. Umpisa 1996 tub 2016 bapulo gid katuig ni nga sa Lakers lang gid si Bryant nagampang mo. Yang balita subong isa ka tuig kapag sukat sang iya sa death anniversary
Pero ang kasubo makaaksyon nara sa gihapon. Nabatsagan labi na sa industriya sang hinampang sa basketball, labi na sa NBA. Si Bryant napatay ini sa isa ka makasalid na nga trahedya sa Calabasas, California, January 26, 2020. Ang pinakamasubo pagdiribat sagon makaaksyon bagod lakip sa napatay 13 anyos nga bata nga babayi si Gianna Bla. Pating pito niya ka mga upod sa chopper. Ginakabi gining unforgettable tragedy. Kaya manang siling nakon makaaksyon kon way kontane ining pandemya sang COVID-19. Sigurado nga damo gid raw sang mga dumdum. Sa siling death anniversary, first year death anniversary ni Kobe Bryant. Pati kaning team ni Bryant nga LA, Los Angeles Lakers, why naman gani sang ginhimo nga pagdumdum nga anibersaryo. Kaiban dito sa Estados Unidos makaaksyon, bisan pa nga nagbalik tong hinampang sa NBA, ga pamalagpag mangyapon, number 1 mangyapon overall mo, ang LA Lakers nga team makaaksyon. Hindi na mag number 1 kay ang number 1 kag number 2 sa ranking sa latest ESPN ranking sa pinakabaayo nga basketballista sa NBA subong ara sa Lakers. Di paano mo na maperde man na may pierde gid man ang Lakers porti gin di malas lang guros la. Si LeBron James number 1, number 2 si Anthony Davis. Mapierde lang guros la. Abisan way pagani si Davis bigag si James. Bisan injured sila nga duwa, hindi sila makahampang. Namunubudlay mo gyapon perdihon ang Lakers ay. Kaya mo nagpapamadagpag sila sbong. Sa overall nga standings mag-action silang may pinakadamo nga daog. Kag may pinakajutay nga pierde. Tama ng pagbalik naton bisan jutay lang, bisan gamay lang ang pagbalik naton sa istorya sa kabuhi ni Bryant. Nako, di sa lamang ini siya sa pinakakilala nga personalidad sa kalibutan. Di blato pa na sila ni Manny Pacquiao balay ito ay. Si Manny Pacquiao sila nga ito paday kami ito balay ni Kobe Bryant dito sa US. Nakahadto ba ni si Bryant diri sa atos pungsod Pilipinas. Las 9:52 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat in advance sa mga nag-monitor na sa ato sa ring live stream ha. Daga nagpadala sa ila sa ring mensahe. Nag-monitor man sa ato sa ring YouTube live. Dugay-dugay lang kay isa sa Honda kamo acknowledge. Samtang yara kamo dira nagpaorok-orok yari man kami diri. Nagadala sa inyo sa mga nagabaga-baga nga mga balita. Paghimos nato sa mga balita nga gintalakay hubalin kay na sang aga, sang utos nga hapon, tub-tub sa kasisidmon, tub-tub subong nga kaagabihon. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan sa bansang balita lokal? Isa sa panibag-o na naman nga krimen nga ginapalitikan subong sa mga otoridad. Hindi akong kapalitik, gidman. Sa ila sa nga investigasyon. Kaya nagawa ng plastada sang krimen makaksyon, ay, hindi mo na masugiran ng kalabanan daw. Kasi ko mabutang naman si TY ni. Ining natabo makaksyon nga pagtiro patay sa 54 anyos nga lalaki. Samtang nagapangape sa Kalye 11 sa barangay Mambulak sila kaina sa aga. Mas bantog sa tawag nga si John Compol. Ang ining biktima maka-aksyon sa papangusisa ni Deputy Chief of Police sa nga sila PNP nga si Police Lieutenant Gilmore Cuare ay riding in tandem na naman. Riding in tandem. Ang naghimo sang krimen. Laka kalang kabati nga ang nagtirong gamaniho no. Basta gani mag-riding in tandem, ang nagamaniho mo na ang nagaangkas mo na nagatiro gid. Nagluwas sabi nga ang nag-angkas nga gunman nagtiro ya palso may armas ang nagamaniho among una among nagtiro may armas masigli natabo na po
Sa uli, guro, nabasulan tong ride. Tong nagtiro sa gangkas. Sa Silay City mag-action, riding in tandem na naman 45 kalibre nga pistola. Ang gingamit nga armas, nagpalagyo kaway gid madakpan. Ang duda ti ba siya may angot na naman sa illegal nga droga. Tangod yara sa listahan ang ngalan sa napatay. Listahan sa mga tao nga ginatawag street level individual. Sa una, street level target pa rin tawag sila. Subong street level individuals. Kung illegal nga droga ang istoryahan, sakit man is pamilya sang biktima ay na hindi masolbar ang kaso kag hindi mahatagan hustisya ang pagkamatay siri. Pero sa masamay magka-aksyon sa nagakatabo basta ganit krimen kang motibo ginaangot sa illegal nga droga or isa sa mga motibo ginaangot sa illegal nga droga. TY, babay ang kaso. Ini nga krimen kabay pang hindi madugayan makilalaan ang taglothang madakpan kag makasuhan para mapriso. Dumduman ko naman ang kaso dito sa Iloilo, blaho. Atong bata sang isa ka kinalaman nga personalidad sa Iloilo. Nagkaradakpan kag na-identify to mga naggalothang mag-aksyon ay ara pas tropa sa gobyerno. Nangakatapo man sa otoridad. Dito na sa Iloilo, ha? Ano pa kayo nag-ibas sa nga balita sa bahin sang lokal, Murcia, may gimmick para sa mga residente sang Banwa nga naghangla sa pagpangita sang pwede magkortahan para may inugbakal bugas. Mayad-mayad man niya ang ginatawag nga armas baylo bugas. Ginpatigayon sa barangay Minoyan, Murcia, Kaina. Dumduman kong Don Salvador Benedicto ba? No? Tong rider ba itong ang kasanay, ang nag-angkas may ginpakita nga kratula, dumduman ko naman ba? Baylo bugas. Mayo gurong irit sang tunta or tunto to. Wag ito sa makilalaan ka, wag ito barakpan, ha? May reward man, nagintanyag na si Tabuso Mayor Richard Hauhoko. Galing sa ulihin na baluan na ka-aksyon nga ang nagapuli gali sa Banwa Santo Boso. Amo tong grupo sang mga nagapang-picture bla. Atong nagasakay sa motorsiklo, naglabay na itong picturean nila. Imayo gurong ngirit dito ya. Santong nagpakita-kita sa binastos nga karatula sa Banwa San Don Salvador Benedicto. Akon mo, binastos siya sa ulihi, baylo bugas. Amo ni taning Mayo Yahos, Banwa sa Murcia, sa barangay Minoyan. Yang tawag sa niya mag-action, Armas Baylo Bugas. Ang First Provincial Mobile Force Company paagi sa kay Police Lieutenant Colonel Nazir Kanha sa Negros Occidental Police Provincial Office nagpatigayon sang Armas Baylo Bugas Program. Sa Community Outreach Program sang First PMFC, ang sinuman nga nagapanagiya sa illegal firearms, ano pusel lang away sa lisensya, pusel nga away sa permiso, kag i-voluntaryo surrender sa mga otoridad, partikular sa kapulisan. Makabaton sa isa ka sako nga bugas, awat pa ay. Ang sako subong sang bugas nga bili sobra 2,000. Di bla? Di kun way kada karon niya sang telig-angon. Di ka mangita. Ari na gid ni ho. I-surrender na lang imo sa ring armas. Galing kay may disbintaha ko na nakita mo. Galing kay why naguro sang choice pla. Why not choice guro ang nagbaylo bugas bagod sa kapigaduhon ng kidguro. Makabulig-bulig man ay maka-aksyon sa mapaganhagan. Kag makabulig ni sa kampanya sa atos sa mga otoridad. Batok sila tawag nga lost firearms. May nagkagat gid ba mga aksyon kay may mga caliber 22 revolver, isa ka unit, 3 ka homemade 12 gauge shotgun, 3 ka caliber 38 revolver ang ginturn over sa PNP mga ka-aksyon. Ang pamangkot na ka-aksyon nakabulig ginayahan sa pagpaganhagan sa mga lost firearms diri sa Negros Occidental. Ti makabulig-bulig gid ba na?
Aber kung dungangan, isa pagkikasako, bino. Sa isa ka pusil, dungangan, isa kasako, mangin duwa kasako. Ang isurrender, benga pusil, isa, baylo duwa kasako. Basi magdamo tuod. Ang masurrender nga mga lost firearms, di ba? Mas mayo na lamang ini mag-aksyon na para mabuligan tari ang mga nagakinahanglan sang bulig. Apang medyo dulos disbentaha siling kuna sa mga tao nga nag-surrender sa ila sa deposil nga may pamahog sa kabuhi. Eh basi kung balaan ko sa may kontra, blasa, balaan sang kontra. Uy, ato na, gisurrender yung pulis yaw. Tapos kakasakon. Di ba kaya ang isa sa rason mag-aksyon kung nga ang nagaposes ang tao o kung individual sang pusil, bangon una bes, protection sa lawas. Way labot niya sa mga pasikat, ha? Iba niya magkapusilang, bao, makinalagig kus na. Akin mo yung Action Elmar, ngay butang yang yasaring 45 caliber pistols tunga sang lamisa. Buy-huboy na mo. Sonhan may ginamo. Una pa sa tanadlagan. Design lang ganito sa lawas ya. Kaya mo na una bes mag-action protection sa lawas. Kag para maibato kung mabutang sa lang alang eh. Labi na gid kon ang lugar nyo damo kawatan. Di ba? Bao may migo ko sa unang pulis. Nga isa sang pinakaginakainitan ya mga ka-aksyon nga nagahimo sang krimen, kawatan mo. Kawatan gid ti basta gani magkabati to siya nga mayara kaso sang pagpangawat. Ang suspitsado ay madakpan. Ay, sus ga paninguha to sa nga makilalaan ka madakpan gid ya. Ginapadudla ya tong kawatan niya. Tiyabo na, kaya ang kawatan mga ka-aksyon, kung magsulod sa balay, kag maalang-alangan, may armas man na doy. May armas na, kung hindi patalom, pusil. Sumpak, yan ang improvised 12K shotgun. Iba ka bulig-bulig na hatag man sang proteksyon, kung mayara sang ginaposes ka nga pusil. Pero kung tani sa sinuman nga luyag la, na magposes ang pusil, pagin nyo sa insaktong proseso, kuhain nyo permit sa o kung lisensya para walang problema. Ay kung madakpan ka mag-aksyon nga wais ang permits, wais ang lisensya, illegal ang pusel ginadala nimo. Hindi man basta-basta ang kasong imo sa ring atubangon, di nagali atubang lokdoy gani mo. Malawig-lawig man ang tiner mo sulod sa presuhan. Di bala, illegal possession of firearms. Sa iban nga mga LGUs, guro, iban nga mga local government units makaksyon base kung sundon Manila ni Hua. Ang Armas Baylo Bugas program sa Banwa sang Morsya. Ining Baylo Bugas di nag-una di sa Banwa Santo Busobo dito sa idalom sang pagdumala ni Mayor Richard Haujuco. Last yes, 3 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Antes na katuwa ng ato sa ring patrol sa ila sa ring observation report. Tandugon talang isa ni ho sa bahin sa nga balita nasyonal. Kaya balita ni maka-aksyon ho, baw, palusot na naman kuntani. Kag kung nakalusot kuntani mga ka-aksyon, baw milyones pesos man. Sindikato arig Yapon, way Yapon gakalingkang sa paghimo sang ilegal nga helikoton diri sa pungsod Pilipinas. Hindi ba na sila mag-atraka kung way sang protection di nga mga tao? Way sa likod nga ari madis Pilipinas? Ang mga operatiba sang PDEA sa Central Visayas, mag-Central Visayas Region 7, aradang Cebu, Bohol, Negros Oriental, Sikihor. Ang PDEA maka-aksyon, nakatukib sila sang plano kuntani ang pagpalusot sang 2.3 milyones pesos nga undocumented dangerous drugs. Dangerous, illegal Paagi maka-aksyon sa State Postal Service. Ari naman ho, State Postal Service naman gihapon.
ang gingamit kung tani nga agyan siri nga may ara sa gyapon sa nagaplano nga magpalusot diri maka-aksyon. Laban-laban may tawo sa likod siri. Now, hambal ni Levi Ortiz, ang PDEA 7 Regional Director. Nagsiling ini siya nga ang illegal drugs, pero hindi niya sabo. Ay magsiling kita illegal drugs, hindi ba lang niya sabong illegal drugs mo? Damo sa illegal drugs. Illegal nga dangerous drugs, delikado gani. So mo nang illegal. Gina dumilian. Ang tawag sa maka-aksyon, antidepressant drugs. Ang balita na intercept ini dito sa Mandawi Central Post Office sa barangay Subang Dako. Naka-consign ini sa fictitious names sang pharmaceutical establishments. Gin-fictitious manggani ka man sindikato para kung madakpan maka-aksyon budlay. Tumuron budlay kinalahon. Kay sindikato mo nakaplano sa Mayo. Ini nga mga bulong maka-aksyon gindeklarar ni. No? Gindeklarar drugs, ang ining drugs nga mga halapanganan, souvenir items, ang iban pa mga ka-aksyon nga mga tools, 2.3 million undocumented dangerous drugs. Paano namutikan ang team sang PDEA Mandawi City, ang local police kag PhilPost officials amo nagpatigayon sang anti-drug operation kahapon Lunes. Matapos nga ang impormante halin man mismo sa PhilPost, bot siningonti taga-dira man ang impormante, nagsugid sa ila nga mayara sang shipment nga illegal. Nano ang na-recover 14 kasahi sa mga dangerous drugs nga ang mga nagagamit o kung nagainom sini. Amo ni mga tao nga addict na sa siningsahi sang antidepressant drugs. Ang depressant nagpapalumbay. Nagapadula sang depress sa tao eh. Kaya daw nag-addict mangguro damo sa mga addict nga tao nga amon nino. Mayari galit nga kuano nga bulong sinino. Illegal, dangerous. Hindi pwede nga pasudlon diri sa Pilipinas. Nga ay mag-agi sa wagin kuhaan sa insakto nga paper sa kon dokumento. Ano ning mga ngalan nila niman? Unax, Tramadol, nune? Diazepam, oh. Lorazepam, oh. Damo sang zipam ba? 10:07 Action Radio Philippine Standard Time. Amayad to nga to sa pila ka mga balita sa bahin sang lokal, sa bahin sang nasyonal. Mga pangulong dinala naton diri sa inyo sa ring pagpangalagad. Sa oras nga alas 17 sa saring atayon kantuan tarang ato sa ring observation report. Sa bahin sang patrol with action John Diaz. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Sa Patrol Observation Report with Action John. Mayong gabi, Action John, please come in. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang kong 3, nakatago na kayo. Isa, Gabi, no? 2, 3. Namigit no sa Bukid-Bukid Action John. Amo nang pinakanami nga hampang subong mo, no? Tago-taguan. Ipalamian magampang ni Interinter, bla? Sa dalan, usually sa una kami sa hindi pa simentadong tubang sa balay namon. Sabi usually basta mo sinipanyan po aksyon mga gampang liban ni Interinter kinami kuritan lang dota ang dalan. May tubig kabe, mga gamiton mga pangkuret aksyon mga at yung po sa sinyo doon makita nyo na doon ang halampangan nyo dira, no? Saan nag-reaction dyan ang bulan, no? Sana, good man. Ano sa New Moon? Yes, correct. Kay New Moon subong kayo Tuesday. sa Magsanag, puti-puti nga daan. Tuesday. Puti-puti, nakutos porcelana. Damo di kutos porcelana, o nagalagalagaw, galang kay bawal,
kay may partner, kay may upod, no? Amo to ang balat ng aksyon mar, ang hampang nga tago-taguan. Damo di gampang subong nga gabi tago-taguan. Damo di gampang lagsanay, enter na ang rin kalabaran rin nilang ginapang hampang sa may Bacolod City Government Center. Kami biyari kami di subong, subang ko di gani may nagapalupad din niblang color blue, niblang alampangan. Nga i-flip mo lang siya, palupad siya sa langit. Baw. Magampang sa mo sina duwa mangguro ka kumambal ka nga gahampang mga legal age. Basi ban koroblado na ni mag-o kag do nakiboto sa una nga ginpalayag ni sang national government nga pwede kagwa ang mga kabataan. Pati kasi hindi karon nga gabi dagsa di mga bata Pati gari bata bala nga ginatutulod sa trole. Ari di mabinulan nga mga kabataan kilibot diri sa may Bacolod City Government Center. Ang mga bata gahampang gapamulot sila gana isang mga lampangan diri sila gid ni lumbayag diri sa may NGC grounds. Kalabanan sila gid ang aton makitaan karon nga gabi action Erika. Action armor no. Kapag action dyan, ako daw na uya na ba lang ko maghalak ka sa wise na sila. Importante daw, may upod sila nga legal age, upod nila ginikanan, or upod nilang guardians nila. Yes, kasi importante tayo may face mask bala sila. Galing yung mga bata, may face mask may suksok face mask Ganilagan lang ganilagan. So, hindi pwede. Baligya mo? Pwede lang bakal baligya mo? Wala pwede na Sino bakal may di bata ka baligya, no? Ano baligya mo? Mane? Mane, Pilay mo kami log baligya? Right. Di mo na ginakuha? Kay Papa. Ginapabaligya papa mo? Pila yung dad mo? 12. 12. Old ka lang? Bigas sila ka wala? Gano ka? Module. Tapos mo na sa module mo? Kailangan maginansa mo magbaligya. Prapit na ribla. Pinabalik ginansa mo baligya ka 30 ka man 90. Di mo lang na 90 pesos. Pila na ang baligya mo ka putos man niya. Pila na ang bilog. Nagpulo. Ano na sa kaman nang may Sinanlag. Sinanlag lang rin mo. Yaway ka sang salted? Ang ibang di galibod man. Salted. Salted na ilang. Sinanlag 30 ka bilog. Baligya mo tag pulo 300. Pila na baka kuha mo kay papa mo? 3 isa. Ha? Isa ka man 3. At 3 imo? Atag city nagle. Timo na lang na doon ang nabenta? Ano mo na ginatag sila? No, local ka lakan sa. Tama ka siya ka? 12 ka palang lagaw ka na, diba? Sinupod mo, de? Kami lang. Ikaw yung pala na edad mo? 7 ka? Ano baligya mo ya? Mane. Mane? At bilog baligya mo, mane? 20. Ubos na? Way pa. Tinay mo, mane? At igampang ka lang ya? Way pa na ubos yung mane. Puli ka na. Tiyo baligya na to yung mane. Ubos na to, gampang ka na ibo, ya, mga kabataan. Saka na, ano na ka mo, puli na kamuras na niyo. 10-11, no? Adas 10-11 na, rin po ka mo tiga... Kaya ko na mo sa manay, ginahakwat yakson dyan, di man bugat para sila? Ay, hindi na, putos-putos na ba? Putos-putos na, okay. Oo, ang totoo puloon na lang abalaksyon, Mar. Bali, kita ka rin sa agogo, nga rapper. Okay. Dapat gin man, kay bata sila magkakaroon kung sukob-sukob na karon di nila matansyar. Gani. Ang gila di balik ya, napunta na daan sa plastic. Tumambal to kay nasang 12 years old na, nga na una na interview, ang babae. Ginapabaligya ko siya ni Papaya. Ang baligya, ni ang kwat iya kay Papaya, 7, 3 iya, kay pulog ligya, emong, timay man kay ubos ya ang iya baligya nga 30 kaputos. Ang isa naman niya, nabaligya sa 20, kuno ka mani. Binabayaan niya baligya, nagampang ang bata. Tayo to sa may ara, di ba do post ni ka tanod ni Goro nga outpost. Dahil ginbutang ang iya nga ginabaligya, pinabayaan niya diri kag diri sa nagapanghampang ya sang ginapalupad sa langit nga lapangan. Damo ti mga bata bi ganilalagan, ganilagsanay, no? May iba nagabaligya gid man niya iti purpose gid karabanan gabaligya sila. So iba ni mga bata iya makita gahampang, hampang na lagi reaction mal baligya nila pamilya na lang nila. Amo na ko sipon mo de, mas damo di ang kabataan compared sa may mga legal ang edad, no? Nagalagaw, no karon ni gabi. Mo gid man ang pinaka-tuyo diri nila. Galagaw-lagaw sila compared last time ya nga kung magkatakoy sa NGC, usually wala kami makita nga mga mga minors o kung mga gamay, mga bata gibla from 10 years old and below
Pero lately, mas damo na diri ang nagalibot nga mga kabataan aksyon Mar. Ano aksyon dyan magluwas sa health safety protocols? Ano ang dapat dubalian na ganyan pwede mahimo da sa NGC? Hindi pwede ka camping-camping, hindi gid. Hindi, ang picnic-picnic na hindi nila. pwede. Although wala nila gina-allowed diri. Kaysa before, pwede sila kahumlad sang tela or may aradabiga, may lang abi nga pwede nila mapungkuan, pwede na matungtungan sa ilang mga gamit, gina-allowed pa nila sila. Pero lately, sang nag-COVID-19 pandemic na, bawal na mga pagtililipon. Pero kaysa hindi mo malikawan ang ginobra sa iban, grupo-grupo, gusto tipon-tipon. Like wala makita dala sa video, pasa ko kay Sir El Rey. Ang kalabanan, diri abot nila tingbanay maong grupo-grupo. Usually, mat-standby sila. Tingob man action, Mar, nagatililipon. Ang may harag gani, sa kilid mismo or atubang sang pasad sang Bacolod City Government Center, nga dara isa ka puno sang o kon may isa bala ka ginaka-display nga kahoy. Nga may ara siya na anan sang iyang landong. Medyo may dulom-dulom mga part. Ang mga pamatanon, grupo sa pamatanon, da sila nag-apungko, kag da sila yung nag-inostoryahanay, abi ko doon, nagkakaon-kaon. At sila doon, may pagka-mini picnic, ikaw na mo sini oras, hindi na tumaligar, aksyon man, wala na gid mami nagalibot, kailan ka timera, gid basta ganito, may nagabantay, may nagapasaway, ginaya. At okay, nang pag-storya naton, pa-confirm lang to, nga may mga kabataan, gid nagalibot, amo sini oras, dari sa may Bacolod City Government Center. Kung ang taon naton, 10, pila na ng kaoras, curfew na. Pero kung i-check yun, dapat bawal gid sila yung magalambiyong, magwa diri, kaya tinanda na bla, diri sa Bacolod City Government Center. Mayroon pa ito nagalibot, bligyaman niyo, dahil mo kaliyo. May home site pa man nagsunda ka sulod sa NGC? Amo nga time, may home site pa nga biyahe ka sulod. Why na, Jeep? Way na? Okay. Why na? Why ko kakaon man ni? Wala ko ba ni? Lain naman nga manubligya na. Doña Oriana, Doña Ilan na may Oriana. 10. 10 years old ka lang? Baligya ka man kada ka ba Ilan na kami lagi mo ginabaligya? Hindi ang tanan kibla? Sa 20 lang. 20 bilog. Tibalibod na to. Kahit ang pulo man, damo ka pabilin man Imangod mo na, Pila na ito diya? 5 years old? Galibot man sawa. Baligya ka man day? Oo, makuno. Tilibot na ka mo to. Kabalo man nagurong ginikanan na lakson dyan, ginikanan nilang kwas na, kabalo kuro ila parents, kasi ang ginikanan nila, nag-ayo man sila nga magbaligya, aksyon Marlon. So kalabanan, gina-dominate sa mga nagabaligya, nga mga kabataan, so may palibot sa Bacolod City Government Center, aksyon Mar. Amo na ng sitwasyon diri karon nga gabi kay kabalo ka mga early 9 PM to 10 PM karon nga gabi mo di tao nagalibot pang iban nagapro picture and din mahalin lang man wala gid man nagadugay lang nagatinera pero mo na nagaling damo gid naglibot-libot and karon nga gabi sa paglantaw naton mas damo ang nagalandiyo nga mga kabataan mga ibang gani may mga amo to ko inabla kita ko gin may ano pa tulod-tulod ang bata nila mga pilap lang ro kabulan opo dire na nila may ginakongkong gani iba so wala lang atunog na sige Japon libot Way naguro bilinan to sila balay magabona. Kung wala bilinan siguro di maguro dapat pa piliton nga maglagaw wala ka bilinan kasi kadidi pa naguro. Kalaban amo gid guro mo gid action no. May mga motor nga naka-standby diri. Kabalo ka action madri nga daan sa may tubang sang NGC. Diri sa may tubang sa call center paged. Wala na di may nagabaligya. Ang mga fishbowl sadto, ang mga mane, ang mga balot, why na di sila nagatiner? Why sila nagabaligya diri? Gingana sila sang pwesto. Drabas kid sa Bacolod Esplanade, Action Mar. Okay. Sa may gasolinahan, kung pasulod ka sa NGC, dito na siya sa pa-south nga direksyon. May isa na karaya nga dira sa tanan gin plastar nga mga managbaligya, dito sa tagin panghaplak para isa lang sentro lang dito ng tan makadto. And then wala na din may nagabaligya sa tubang sang call center Action Marlon. Daw ka juta mo to tawod aksyon nga kadto to? Juta kay amo na guro ginapanaw to nila para dito magkatong tao. Kada pa ibake gle. Oo, so dito nila gibutang ang balaligyaan, ang mga food stalls para at least dito magdiretso mga tao. Kag kung pwede na naman hulayon naman nakadto dito sa may esplanade mong para makalagaw-lagaw. So kaya kabalo Action Mar, di ba may esplanade itong aging buksan na ligad? Daw ka sunodlon gani nga lugar no? Oo, sunodlon sa tabok yung Action Mar, may gina-construct pag itsubong. Ang suray, do esplanade ng Japon.
Dugod yung timbang nila, bala ang sa suba, piyak kag piyak, do ginabutangan nila subong under construction, wala pa nato na-check specific kid nga names ang ining proyekto nila, kag kung pilang amount, pero nagkasugod na naman sila, do ginabutangan nila sang bricks, ang ano na bala, ginabutang sa duta, na para doon mo ng alagyan, so dito nagkasugod naman subong. No, so magtimbang ng Guayat Sanedri. So managuro rason man nga ato to kalabanan ng mga baligya, dito na lang gipang pastar, and before diri na ganila talang subong sentro na isa na lang ka lugar nga ginpastaran sila nga nagabaligya mga Balaklon Action Mall kung mga pagkaon diri man mismo sa Bacolod City Government Center. Ang design nga suga diri sa may NCC pinpatay na. But silingon full white na gid makita naton. Pero ang fountain nagasiga, nagandar pa. Ang suga diri ang mga lights bilas palibot sa fountain area nagasiga man sa gyapon. Subot silingon sanag pa diri sa may Bacolod City Government Center sa niman nga gabi mga ka-aksyon. Kanami pa niyan po naton sa may palibot sang syudad galing kay ang galom. Para na naman nagatipon. Nagatipon-tipon na naman aksyon mga galom. Tabunan ng bulan. Uy, kunasig ba? Wala, sige lang kadulom na naman siyang kalangitan. Tinaw gito gina. Black kay dulom na, way na ang bulan, natabunan na sang galom. Wagad magpalibak ba? Sige lang, okay lang. Gani, bago talaga mo, no? Abi ko ganin namin ng panyempo, galong ko karagabus-bus na naman ang hangin. So, derto lang sa tatalan ng mga ka-aksyon. So, pa mo ng pinakasitwasyon sa palibot naman sa sulad sa Bacolod, mga ka-aksyon karon lamang nga gabi, bantayan ang pila ka mga detalye nga natipon sang patrol, samtang makita pa dahil sa gyapon nga gabi yung sa pila ka mga lugar sa palibot sang sulad. Sa totalan mga ka-aksyon tandaan ay isa sa mga rason sang pagtuga sang balati. Diaz, una subtana sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Alas 10:22 sa Action Radio Philippine Standard Time. Observation report sa nga patrol with Action John Diaz. Upod man sa minuto naton sa patrol Action Nixon Tahom. Agin mono kong first year death anniversary ni Kobe Bryant. Dito sa Ilas, Estados Unidos, pizza 25 plan to ya. Una to sila mo. Ahead kita 14 hours, 14 ka oras pala mo, no? So, buwas pa to sila sa 26. Sa atong diya, subong is 26. Dito sila is January 25 pa lang. Ano mo na siya? Ang kalawigon gli sakto, 20 years, no? Kay 10 years kay nang namunuhan ko eh. Amo na basta nga medyo piraw-piraw ng kalimutaw to sa katoyo. From 1996 to 2016, sa mga 20 years, si Kobe Bryant gumampang sa Lakers. No, puro tiklawig, no? Basta ang Lakers, why sila kuno plano nga magkahiwat sa ano? Activity, siguro mga messages lang na ang mabatian naton sa mga sikat man na pareho ni Kobe Bryant nga NBA players. Salamat kita sa mga nagpadala sa ila sa ding mensahe diri sa ato sa ding live stream. Alas 10:24 sa ato sa ding pagpanumalik hibalon tara ang detalye sang mga reports sa ato sa ding mga action unit reporters. Action Night Patrol magabalik tugay-tugay.
Okay, dari kita sa ato sa mga gabonitor sa live stream ho. Okay, kay Jerry Asiro Jr., Action Marga monitor lang kami sa barangay 35. Salamat kid. Christine Menyes Villalobos, Action Marlon, monitor lang kami di Pandanong Don Salvador Benedicto. Maayong gabi. Action Marlon, monitor kami. Okay, mayang gabi mas tarang-tarang nga members ang Action Radio Energy Fans Club. Keep safe mga ka-action. Winston Goles, taga Action Monitor ko diri sa Porok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Salamat kid. Ailek Jail Aguilar, shout out Jos Batsoy. Sina Ma Jovi Tomlos, Gemalin Aguilar, Berines Tomlos, Joshua Tomlos, and the Ives Resort. Thank you po. Dini siya ang Batsoyan kay Kaduan today. No. Okay. Rona Rihida Traba, greet ko lang, love namon nga po, happy 5th birthday kay Toto James Robert Honyo. Good eve kay Baby Yuki kag Toto Ayan J Traba. Noel Amar, good evening. Tit Bautista watching from Valenzuela, Manila. Zen Cabales Araman. Mary Grace Mongcal Cabalfin, God bless you, salamat. Marilyn Di Asis Montaño, good evening. Gilbert Lotse, tam agad Action Marlon, dapat palang gaan agad alawadlaw, biskan pigado lang ta, shout out lang sa family Lotse, Ansalis and Lozada, monitor gid ko di, sa bago sa Subong, God bless. Miguel Dambong, Hamalya Saf 44. Dennis Richard Tibor Roma, buwas pa masukat 1 year Action Mar, good evening. Yes, dito sa US, buwas January 26. Salamat. Sigangi SJ, good evening. Kag tarang-tarang nga taga-Bacolod kag na Carlota City. Keep safe everyone watching live from Switzerland. Thank you. Noel Amar, Sir Marlon, Dag Stacy Kobe, Brian sa Lakers for 20 years. Salamat Noel Amar. Fans gini si Toto Noel Amar sa NBA mo? No? Okay. Salamat kay Noel Amar. Rinan Payo Ngayong, salamat. Thank you. Edetha Espino, good evening po Action Mar. Rosalina Arellano Espadero. Jeff Magtubo, Hamantok, listening. Yods Nollard. Okay, Jen S. Officer. Good evening, Action Marlon. Monitor. Maricho Gonzaga, good evening. Jeff Magtubo, Hamantok. Ambalyaw Viva Senior Santo Niño, Happy Fiesta Cadiz City. Ambalyaw Alex Montelza, good evening sa liwat. Okay. Sonia Martinez. Ami Agostines Varon, watching live kami di. Martin Aliling, Didane Shuna, mayang gabi, mati lang ko niya. Salamat Didane. Abal ni Alex, upod naman kami di Porok-Orok Astana ni sa Horagok, belated happy birthday. Salamat sa abyanta nga Gabudan, sang Mabini, Coral, Guillermo Clarito. Upod kay Tatay Fred Madrid, sir, madapo salamat. Alex Amontesa, monitor lang di si mo Barangay Lupisay na Banwa sang Morsha. Extended ang birthday sang abyanta na. Okay. Cannabis, sambal ni Alex Montesa. Cannabis, naman ng marijuana, no? Solvent, wala na madala, Sir Marlon, sa illegal drugs. So, nabudamo ko ng illegal drugs mo. Ang hamalat. Fitz Herbert Noel. Good morning, Sir Marlon. Okay. Watching from TNT. WI, Caribbean. Jocelyn Libon Despojo, Sir Marlon, good evening. Jocelyn Elizabeth Malakagamala. Keep safe, everyone. God bless. More power, ARB number 1 station. Everlito Valiente Palma. Si Toto Kiwen Tikalaga Monitor ba na? Alex Amontes, addict na sila sa antidepressant tungod mental health nila. Nag-addict naman siguro. Harich Cordero, good night Sir Marlon. Thank you. Yari na siya ba kay Taragid na hulat. Abal ni Alex Montesa kay Action Chan. Mayong gabi si mo Marlon Hinovaya. Marlon Magbanwa. Ito yung na plido tao. Halin sa kay Fitz Herbert Noel. Kay Toto kay Miguta Don Di Blanca, Arila ko Talisay City, Lantaw Live. Esman Turinya, ngayong gabi sa radyo lang na monitor kay Lobat na cellphone ko. Salamat. Kay Michael John Pisison, Aksamarlon, good evening. Anchor, staff and crew monitor from Chato LC, Paranaque, kirit ko lang. Victorio, Don Roman o Don Ramon Piyodena, thank you. Amal ni Alex Kalabanan na nga kabataan, Action Jan, taga Sunrise, mga bata dada. Nga nagabaligya, nagapangutan sa subdivision sa Doña Juliana, kag siya rin na.
Ina nga kabataan iban taga Gonzaga Extension sa may gym nga sakop sa Barangay Takuling before Taytayda sa Piak Barangay 28-27. Way sila kabatsag curfew parang mga 11 PM. Dakpo na sila. Okay, hambal ni Alex. Kinikarang rescue yun. Pura Kanyete watching sa Singkang Airport. Good evening. Okay. NWT Ularte, stay safe everyone. Good evening, Axel Marlon from Bahrain. Si Tuning Carl Anthony, ang baliw wala sound. May person na Sir Tuning nga ginamute, no? Labi na akong commercial kag endorsement. Thank you. Menik Huertas Ramos, pabalik ba na after sang pag-mute. Watching live from Ramos family, Gian, Shimei, Shane, Ana Marie, Menik Huertas Ramos. Josel Virey, kapamati si Mami El Savire, kag si Brodji Dilag, si Toto Boknoy ni Axel Marlon. Salamat. John Anthony Catalbas, watching from Barangay Mansilingan. Terry Simpron Yong, good evening. Victoria Sabit, bayong kami Axel Marlon, watching here from Barangay Miranda, Pontevedra, family Sonyo and Sabit family. 10:30, iba na, balikan talaga dugaya.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10. Amat-amat naman nga nagaporma ang galom ho. Kay na pag tangla naton sa rutinaw sa langit. Pero subong may amat-amat naman nga nagaporma galom. Okay lang na, hindi lang magabundak ang ulan. Kay kadelikado diri sa madabong nga lugar sa Negros Occidental. Labi na sa Northern Negros nga way patanto makabangon sa halit sang flash floods o kon baha nga nagluntad na kaakson. Alas 10:36 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa seringabahin ato na pamatian ni Baloon ang detalye sang report sa ato seringa mga action unit reporters. Unahon tabi sa bayan sa Northern Negros, partikular Cadiz City sa report ni Action, Roger Godib. Aksyon Night Patrol Field Reports. Ang Cadiz City subong nagpatigayon sang ilas dito igan nga fiesta ang dinagsa festival pero virtual ang mga activities. So Roger, mayong gabi, please kabin. Yes, Action Marlon, may gabi sa itong mga ka-action. Yes, sustain Action Marlon, ika-47 sa festival sa siyudad sa Cadiz. Pero ang halos mga aktibidad is virtual. Kag ma-enjoy mo lang ini ko nagagamit ka sa social media, Facebook ikaw. Pero kung wala, may mga aktibidad man like sang opening sa taon tinarigdan ng Pizza 18 nga nagparada may ara nga gipatigayon nga motorcade ato ya physical event kay ina ati may ara man nga pagparada sa patron na Senior Antonio de Candis sa kadagatan sakay sa mga fishing unit bala sa mga fishing operators dire kag may mga pila ka mga aktibidad Marlon nga Action Marlon gipatigayon ang local government may katanan sa sining kapital nga pizza 26 kinabi ang kwan mo ang fiesta gid kon parte sa patron Senior Santo Niño de Cadiz. Now, at least daw masulusan yaman gawa, may Japon na senior sa mga bating pa ang spirit sang dinagsa sa Japon ang masilnerton hindi madula kasi ginapangita giniya mo kabulumanta kung hindi lang gulak kamarlon sa silang pandemic susnano ayan nga gutok sa buong sa mga dalanon. Oh, sa tinaga Palakson Roger nga dinagsa na hindi gadagsa ginaperimentawo ya. Subong lang na uya magdagsa, di ba? Oo, subong niya ba? Sila ba lang puwertig sa Marlon man ka mingaw-mingaw gid man. Pero sige lang, rason guro, pwede na. Bisa na alumni sa mga bulutuan nila, like tani, subong ang Dr. Vicente Gustilo, alumni, ang sa Amon man sa Villasin, alumni ang Holy Infant Academy, alumni tiga gabalari makita mo sa post sa Facebook natin gina-post na mga previews old picture ng ligan to at magsiling na rin nga bautani subong sadyaman. Sige lang mugina way ka pala rin panahon importante nga sa Japon safe ang siyudad sa Cadiz sa Marlon sa anuman nga mga silaton delikadong kaimtangan tungkol sa COVID-19. Agwan tahunta. Sa pila na ito ka mga balita, medyo sa siyudad sa Kalimantan, tawag man ang police report dire. Pero ari ang balita na ito sa bayan niya sa siyudad sa Sagay. Isa ka wanted person naging patigayon, kung natigayon nga madakop. Sa nga Sagay City PNP, kaginigid patigayon, mga alas 3:48, sinigid lamang nga hapon. Sa may sitio Pangpang, Barangay Tigluigan sa siyudad sang Cadiz inigindakop.
Pero sa Sagay City PNP ang nagpatigayon sini. Ang ginakop gigilala kay Juanito Villaro Ibayon on 63 anyos sa edad, senior citizen na. Kaga residente sa sitio Pangpang sa Barangay Tigliwigan, siyudad sa Cadiz. Suno sa report ang balita nagapayag na sinigid lamang hapon na padulong ang elemento sa kapulisan sa siyudad sa Sagay, sinabitan nga area, agod nga i-serve ang warrant of arrest sa sininga persona. Warrant of arrest nga bayular ini ang inabitan nga persona sa Republic Act 8550, so illegal fishing ini. Ang iya sininga kaso kag ini ang ginisyon ni Honorable Judge Raymond Joseph Javier, ang presiding judge ng RTC Branch 60 diri sa may siyudad sa Cadiz, Action Marlon. Ang kaso actually ng mga 4 tuig na legal, Abril 12, 2016, ang pizza kag ang bail nga recommended sa korte para sa iya sininga temporaryo nga kailuwayan 100,000 pesos. Medyo dako man sumalon nga multa. Kag inisya at dito iniya natabo sa Sagay Marine Reserve mga 4 o malapit na 5 katuig ang nakaliganda. So, pag matulot ako yung sumaron na palibot sa atong sininga area of responsibility, ginpang file lamang ang kaso, sabi na gin sa druga, bala nga nadakpan sa may banwaman sa mga plot, gin pasaka na itong kaso, kahapon pa at least, masilin na itong trabaho, gin dyan sa atong kapulisan, ipasaka dyan kaso, basta druga na sigay lang, kati budlay man kon madudahan ka kon hindi mo mapasaka rin ang kaso mo. So, Police Captain Jeric Bermudez, madasig-dasig man alay nag-iho sa pagfansa kasi matapos nga nakuha ang result sa crime laboratory. Manay mga balita, informasyon diri sa may norte nga Bansya probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Report! 42 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time from Northern Negros magasaylog kita Southern Negros. Report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Pers sa report mayong gabi, please kawin. Mayong gabi, Aksyon na Marlon kagat subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang Bago City Police Station nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona. Kag ang warrant of arrest pamunuan ini ni Police Major John Joel Batos-Batosan upod ang aton nga mga alert team nga ginapamunuan naman ni Police Staff Master Sergeant Glenn Bulauro. Kag nag-serve sang warrant of arrest dito sa may barangay Poblasyon Bago City. Kag inisya ginserbihan sang warrant of arrest ang isa ka top 7 most wanted person Aksyon Marlon. Sa station level sang Bago City PNP. Ini ang persona ginkilala sa kay Cornelio T. Pawan Jr. Isumbrado. 30 anyos ang pangidaron, kag inisya soltero, kag pumuluyo man sang Purok Esmeralda, Barangay Poblasyon, Bago City. Kag ang warrant of arrest Aksyon Marlon gin serve kag ginpapanaog sang aton nga abogado Aksyon Marlon nga may ara naman siya Aksyon Marlon nga case number nga 4760 sa kaso iyaya sa paghilawas ukod sa paglugos Aksyon Marlon. Kag ini ang warrant of arrest may article ini siya nga 226-A
paragraph 2 sang RPC nga gin-issue naman ni Honorable Mary Jane Prostasio Archis sang assisting judge sang RTC Branch 62 Bago City. Kaga may pitsa sadtong December 29, 2020 ang warrant of arrest. Kag ini siya bill recommended sa iyang temporaryo naman nga kailwayan Action Marlon nga 120 mil ka pesos. Kag ang warrant of arrest sa Action Marlon ini siya bali duwa ini siya nga may ara naman siya nga criminal case nga M-BGO-20-006CR sa kaso naman nga least serious physical injury. Kag ining isa naman ka warrant of arrest gimpanaog naman sang ni physical sang aton nga abogado nga si Honorable Judge Irene Bunghanoy, presiding judge sang MTC Bago City, Branch 62 Bago City. Kag ay pitsa naman sadtong December 29, 2020. Kag ini siya may bill recommended ang korte para sa iyang temporaryo nga kailwayan nga 120 mil gihapon Action Marlon. Bali duwa ini siya kadlagan sa 240 mil ka pesos ang duwa ka kaso nga ginapangatubang sinisang suspetsado. Kag ini karon ang suspetsado ara karon nga gapawayway sa custodial facilities sang Bago City, Action Marlon. So kay naman na Action Marlon, liton kita dira sa may banwa sang Moises Padilla, pangusisa man kita kag naglantaw sa mga blatter entry kag mulo mataway ang among area sang aton nga mga kapulisan sa pagpamuno naman ni Police Police Major, no? Major na subong si Randy Babor, no? Istorya naton kaina nga wala sang dalagko nga mga insidente kag aksidente sa iya area of responsibility. Apang Action Marlon nagapadayon iya sila sang pag house to house kag paghatag sa mga flyers kag sa pagpanumdum sa gihapon sang COVID-19 kag panghatag sang flyers regarding sini sang Republic Act 1716 kag sang anti-drugs sa gihapon apisar pang ang banwa sang Moises Padilla nga drug free pero gapahanumdum sa gihapon ang aton kapulisan upod ang aton nga Chief of Police Police Major Randy Babor sa pagpahanumdum sa mga pumuluyo nga hindi mag-adapt sang illegal drugs Action Marlon. So matawhay kag malinong kag nagapadayon man sa gihapon ang ilang mga pag-curfew sa sulod sang gabi alas 10 hasta alas 4 sang kagaon kag nagarubing sa 20 ka barangay sa nasakpan sa banwa sang Moises Padilla. Amo ini ang aton nga mga nakuha nga balita kag observation sa aton area of responsibility mayong gabilang sa Honorable Kapitan Chaperia, Honorable Kagawad Jufred Sapanta kag Honorable Don Israel Embultorio sang siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Team Report! Action Radio Philippines Standard Time 10:48. Oy sa mga wala para ka pauli ha. Basi kon malabyan ka mo dira sang patrol nga patrol sa ato sa kapulisan nga nagaroving subong curfew ng umpisa na bla. O kung mag-umpisa dugay-dugay ang curfew mga alas 11 ang atak na diri sa Bacolod City. Balikan tarang ato sa nga patrol detalye sang mga balita ni Aksyon John Diaz. Aksyon, Night Patrol, Field Reports! Action John, sa detalye sang report, please come in. Kung kahapon Action Mar pag managin na palalayag no sa katapos sa media ang pinaka mga minor reshuffling agin patagayon sa Bacolod City Police Office karon nga adlaw formal naman nga nagpungko o kung nag-assume na abi no bilang mga station commanders kag officer in charge ang tatlo ka mga natag-as nga opisyal sa BCP Audrey man mismo sa may Bacolod City Police Office.
Kay karon nga adlaw nag-conduct sang ginatawag nga change of command ceremony sa tatlo ka mga police stations Action Mar. Kay ina sang aga nag-conduct sang change of command ceremony sa may area sang police station number 4. Kung sariin nagpungko na bilang station commander sa police station number 4 si Police Major Junray Batadlan nga sadto in charge sa police station number 8. Iyagin buslan si Police Major Charles Sever nga karon ginsaylo man sa headquarters sa Bacolod City Police Office. Mga pasado launang takna sang hapon nagpatigayon man sang change of command diri mismo sa may bahay naman sa police station number 1. Kung saan ang pungko na bilang bago nga station commander sa police station number 1 si Police Major Ramil Sarona nga of course ang anay station commander man sang police station number 6. Pagkatapos sa ginpatigayon nga change of command sa area sa station number 1, gilayon man nga nagapadulong sa may police station number 10 dito sa may barangay Handumanan ang mga matagas na opisyal sa Bacolod City Police Office kung sa din election margin na pangunahan man ang ginpatigayon nga change of command po kina kay Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse bilang bago nga in charge sang admin aksyon na Marlon araman kay na si Police Captain Abines ang isa mandra sa mga administration staff sa Bacolod City Police Office and of course ang nagpungko bilang bago nga Chief of Police o Station Commander sa Police Station number 10 nagabalik sa kadwa nga kagayonan si Police Captain Armelin Vargas. Yagin buslan si Police Major Ruel Colana nga karon nagpamuno na sa Traffic Enforcement Unit o TEU sa Bacolod City Police Office. Ang pagpatag diri ni Placido, ni Police Colonel Manuel Placido ang the City Director sa Bacolod City Police Office nga ining magipatihan nila nga reshuffling ini for promotion purposes. Kaya bangod yun siya palang tabon kung siya lang gini magdesisyon gani Action Mar, hindi tani ko pag i-relieve o kung i-reassign abi ang mga police kaya bangod sila maayo nga performance action Marlon. Yari si Police Major Colonel Manuel Placido. Promoted and 4 of them are station commander. So not necessary that it's a relief now. Pero hindi. Actually, they make a letter request to me requesting me for a position and they are willing to begin the post, especially being station commander, for them to be promoted. Pero they're incoming naman po. Oo naman to. Sila rin nag-endorse. Mga dating station commander nilipat yung mga tulad ni Vargas, PCR ko siya, pinali ko rito. At other stations po, are we expecting the shuffling? No need pa naman mga bago. Except ito lang 4 na to. Kasi gusto nila. Station commander sila o promotion ay gusto promotion eh. Tama lang din naman. Miski ako nga sabi ko sa kanila, masaya rin ako na sa time ko magkaroon ako ng 5 official na napapromote. Panahon namin ni Mayor. So, malaking magaling para kay Mayor yun na legacy ng time niya. Action Mar, batian si Police Colonel Manuel Placido dito kay na sa itong interview live sa may police station number 10 katapos ang ipatigay ng change of command Action Mar. Buwas naman nga adlaw ginalauman depende ini no sa schedule kay karon gina-check pa naton kung nakabalik na bala from PRO6 si Police Captain Leo Estopa kay nagpa Iloilo sa Action Mar dito sa regional office. So gina-check kung buwas ari rin siya kag pwede na siya abi available na siya makapatigayon na sa change of command man sa station number 6 no para formal na may mga pungko dira kay subong temporarily ang deputy ng anay ang nagaserve Action Mar bilang naga-lead abi sa station 6 kay naka-assume na sa office sa police station number 1 si Police Major Ramil Sorona. So buwas depende aga or hapon magakonduct ang change of command dara mismo sa may police station number 6 ito nga ni isang magapungko bilang station commander Police Captain Leo Estopa kag ang of course ang iyaging buslan nga karon station 1 commander Police Major Ramil Sarona. May mga nagagawa may information nga probably next week may pagid panibag-o nga the shuffling dito naman sa headquarters Action Mar dama mismo sa admin office or dito abi sa mga matagas nga opisyal kay may ara nga mga opisyal sa kapulisan nga magarigitiro sa sunod nga semana Action Marlon. Sa ato mga aksyon, balik tagikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sulat sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat sa report sa nga patrol with Action John Diaz. 54 minutos na nakaligas sa tak ng alas 10. May nabilin pa kita nga 6 ka minuto sa ato sa nga pagpangalagad.
Samtang yara ka mo dira nagapahuway-huway na, nagahilay-hilay sa inyo sa ditang sa tagsa ka mga puloyan. Dugangan talang sa mga knowledge ang ato sa mga nagabaritor sa live stream. Si Eric Moico, Good Evening Action Radio, Hambalya. Yarama si Gardinia Gunora, Good Evening Action Radio, monitor lang ko di sa LCC. Sa Friendsville, sa Barangay Sumag, Bacolod. Ambal ni Alex Armontesa, gapa-sound lang sila Sir Marlon Sound System. Ginbutang nila sa plaza, kaga munisipyo nila, mas karamo man sila. Inday Plaza, maayong gabi, Action Marlon. Ambal ni Alex dinagsa, sang una Sir Marlon. Subong dinaguso na ang ila festivals. Araman si Maria Singh. Good evening, Action Radio Bacolod. I am listening just here right sa Bacolod Singang Airport. Sa taran-taran nga mga taxi drivers nga subong nga monitor pa. Man may mga taxi drivers kita nga naga-pulaw-pulaw man mo. Ay ban ga kaagahon ka ano gani mo hasta sa magkagahon bla. Ga pula pangita nga magkagulugunan siya man. Arnel Gatanila, I'm here sa Silingya. Si Aquarius, maldita ako. Good evening, Action Marlon. Good night na, Hambalya. Sa mga nagabaritor nga mga barangay tanods nga naga-duty subong sa tagsa ka mga barangay hall. Hindi pwede nga matulugan ang barangay hall mo samtang kadalom ang kabihon kag kaagahon. Dapat may ara sa nakabugtaw gid. Kay ang una gid nga pangayuan sa masami bulig sa mga residente sang barangay. Among mga barangay pulis. Kay hindi sa taran nga tion nga pag tawag nato maka-aksyon nga ayo kita police assistance direkta sa police station may makaresponder sa gilayon. Kay base ko matabuan bala nga may una ginrespondihan. Ang ato sa kapulisan ti siyempre mauna gid responder dira ang barangay tanod sino sinitang sa tagsa ka mga barangay. Good night kuno hambal ni Arnel Gatanila. Ang mga police stations naton mga ka-aksyon, gapula-pulaw man, gabonitor man sa mga may mga radio monitor. Sa tatlo naton sa mga merkado diri sa Bacolod City, may ara yang nga nagapulaw pa ka hibos nagakihad sa ila sa nga baligyaon mo nga mga utan bla para buwas kagahon. Dara sa Central Market, sa Libertad kag sa Burgos Public Market. Alas 10:58. It's wonderful to see you once again. Sa mga district hospitals naton bala no may 11 kita ka mga district hospitals. Diri sa Negros Occidental. Hindi gin man siling sa taran nga time sako ang mga attending physicians, ang ato sa mga doctors ka nurses. May time na sila nga nagapaway-huway, naga-relax. Kag may mga district hospitals kita nga may monitor man ay. No, may ara kilala ko nga sa isa ka district hospital, may dala iya nga radio monitor ang iban mga ka-aksyon sa earphone bla. Mayong kabilan da, mayo lang sa nga pag-monitor sa inyo. Alas 10:59 sa Siringabahin ang inyo palatuntunan. Action Night Patrol. Paagi sa saring ambahanon ni Julio Iglesias. Temporaryo nga magatakop ang nga pala tunturan Action Night Patrol. Nagabalik kini buwas nga adlaw. Balik man ang regular nga anchorman Action Eric Magbanwa. Sa ngalan sa aton sa mga action unit reporters sa bahin sa aton nga News Center Action and Defensor.
Sa patrol action Nixon Tahom, action Jan Diaz. Ato sa nga mga correspondents, action unit reporters naton, action Roger Goteb, Northern Negros. Southern Negros, action Percival Villamor. Dari sa technical control, ato naging katuwang action Elmar Madera with action Elway Dutelios. Ato sa nga information technology akong IT experts. Ako naman, action na Marlon Herobaya. Nagapasalamat, nagabilin sang good night, sweet dreams. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.